Masobra 200,000 pesos nga balor sang illegal nga droga nakuha sa duha ka drug personalities nga nalista sa Police Station 3 sa Bacolod City. Isa sa mga sospetsado nagatira shabu agod magsagad kuno ang abilidad sa pagpaminta. Yaring report. Madugay na nga pintor ang 27 anyos na si Clint Mark Maiz ukon mas bantog sa skrapan sang mandalagan niya si alias Bebe. Agud masiguro nga wala pinta nga nagalapaw, may ara ini sekreto nga ginapabugal. Ano kuya, ginagamit ko na kung mag-ubra kuya. Kung may paradasig ang ako niya ubra ya. Pero way kuya ga sila nga amo na kada mo biligya kuya. Way kuya biligya ya. Kung hindi abi katughong sang bitamina, palyadong kamot sa pagpinta. Ang nakahiligan nga kalingawan ang naghunong subong sa iya sa presuhan. Kung mo amo ko nila nga mo na sa ang panay ang kamatuoran namla. Mismong opisyalis ang purok ang nagpadangat sa ila reklamo bato kay Bebe. Bangod maluwas sa shabu, kun kargado sa Agua de Pataranta, halit sa purok ang iya dala. 12 gramos nga drog ang tigayon ni nakuha kay Bebe nga nagabalor 150,000 pesos. Sa ngalan niya Diamond, nagabanaagman ang iya abilidad sa paghupot sang ginadumilian nga droga sa purok Mahimulaton, Barangay Banago. Apang depensa ni Diamond, ginapato-patuan lamang inisang ebidensya, ilabi na madamos ang kontra nga mga chismo sa barangay. Hindi niya ako, sir. Baliging wala na sa akin, yung patong na sa akin, sir. Maluwas sa 6 kagramo nga droga nga may 65,000 pesos yung street value, nakuhaan pag inisang mga bala, sulpa kag weighing scale para sa iya negosyo. Baliging surulon nila ya sa purok namon, gaginda ko plan nila ya, sir. Pareho subong nga nahunong sa Police Station 3 ang duha sa kaso nga paghupot sang illegal nga shabu. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.